Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Mayong hapon naman sa itong mga palangga ng mga tagpalamatikag. Siyempre, welcome naman sa itong pagpangalagad sa This Is My Life. Huwebes ng edasyon, Oktobre 29 tuig 2020. Nakapanyaga na, yes, Tita Wilma, ng mga sudan ninyo dara. I know ang inyo ginsaluhan sa inyo mga lamesa sa pagpanyaga. Na? Sa mga kauturan natin dira yang nga hingagaw pa, no? Tigaw-gaw lang upod kita dira sa inyo. But anyway, sa iton mga senior citizen, sa iton man mga palangga nga mga tagpalamati nga malabutan sang iton sinipagpangalagad sa siniya nga hapon ang iton pagpangamusta. Mayong hapon sa inyo tanan. Kag sa nahambal ni naton sa pagligad sa mga inadlaw, kadamo sa mga pagbag-o nga nagkatabo sa aton, batok sa ginapangatubang naton nga pandemic sa karon. Kag pasalamat kita, no? Mapasalamat kita sa mga naamat-amat nga paghaganhagan sini pero hindi kita magkomplaser. 'Di ba? Hindi gid magkomplaser. 9. Samtang kita nagapatigayon man sa aton countdown adlaw-adlaw, sa pag-abot sang adlaw man sang Paskwa, kita padayon man nga wala nagadula sa ngaton paglaom. Nga sa diin 57 na lamang kaadlaw na bilin antes ang Disyembre 25 ang adlaw sang Paskwa. Kag 64 kaadlaw ang nabilin antes man magsulod ang tuig 2021. Enero 1. Pero sa nahambal na ni Tita Wilma, kita padayon man, kag padayon gid, kag magapadayon gid, kag hindi gid kita magampo iya. Diba? Hindi gid kita magampo gani, paano naton ina malampuwasan, gani Tita We? Ara naman siya, masigner naman sila, ara naman siya. Hindi, ato lang sa gihapon nga, pag-remind sa inyo. Diba? Pag-remind sa inyo sa mga health protocols, di ba? Sa mga pagsulundan nga dapat naton himon, di ninyo pagkalipatan din ang inyo pagtakod permisang inyo sini face mask, ha? Hindi ugaliun tanagin ng aton face mask kung magawa kita sa aton balay, hindi pagkalipatan man ang face shield, kag hindi man naton pagkalipatan ang pag-obserbar sang social distancing para kita safe na safe gani along-along man, ha? Ilabi naman sa dalagan sang aton sa ni panahon nga kung matalitihan ka lang tapos kagyan gani hinay-hinay lang kay basi kung masalan man ikaw, di ba? Oo, mayong hapon ged, so relax lang anay dira, na opdanay kita ni Tita Wilma tugtugtak na alas 3 sa siniya nga hapon, pero antes man ang aton update gamay Tita Wilma, na angot iya sa COVID-19 sa mga wala iya sa mga late tuners naton. Wala bala kay na magabati man sa update ng na hashtag na Action Ida na Bosso sa Action BBB syempre man
Gamay lang gid naton liwat ipahinumdum nga diriya sa Dakbanwasang Bacolod. Ang bag-o naton nga kaso sa COVID-19 may pila Tita Wilma? Okay, 11. No? Sa update iya sa DOH Region 6 kahapon, sang hapon. So, may nang update na itong subong. May bag-o nga kaso ang Dakbanwasang Bacolod, 11. Yes, ang aktibo sa COVID-19, 280 na lamang. Salamat sa Diyos. Gani kita maginay-hinay kag padayuno naton ang aton man paghalong. So sa kabugusan, ang Dakbanwasang Bacolod may 4,761 ka mga kaso. Ang mga naka-recover, 4,355. Pero kahapon sa update, may 4 ka kabuhi nga nadula tungod sa coronavirus. Kag naglabot na sa 126 ang kabuhi nga nadula tungod sining virus nga ini. Sa probinsya naman sang Negros Occidental, nagdugang kahapon 93 ka panibago nga kaso, may kabugusan na kita nga 4,706. Ang bugos naman nga Pilipinas may 375,180 ka mga kaso. Ang naka-recover naglabot sa 329,111. Apang sa bugos naman nga kalibutan, ang kabugusan sang kaso sang COVID-19 naglabot sa 44,748,845. Ang naka-recover sa sinang masobra 44 milyones nagalabot sa 32,024,477. Pero ang kabuhi nga nadula sa bilog nga kalibutan masobra man 1,000,000. 1,799,602 ka mga kaso ang nadula tungod sining coronavirus nga ini. Diba? Amo na nga bisan halin sa pagbugtaw naton sa aga sa aton mga mata, hasta magtulog kita, ang balita sa COVID-19 hindi madula sa aton palamatinan. Bot silingon, kinahanglan, anaro na gid naton o galion na gid naton ang pagsunod sa mga health protocols na sa ibang dire naton nga mga kauturan. Salamat gid sa pagsabat man kag pag-isa, pagbuy-luganay sang tanan man naton sini nga mga kauturan sa pagbinuligay para sa sining coronavirus, ang pandemic nga ini, kag hopefully sa padayon man naton nga pagsakripisyo kag pagpangamuyo mahitagan sabat basta kita tanan nagaogyunanay man. Kag sa dalagan man sa aton panahon Tita Wilma, antes man medyo masubo ang probinsya sa Negros Occidental, di ba? So, ang buhos man nga puwersa sa Action Radio Bacolod, programa neto, This is My Life, ginakasubo man neto ng pagtagiwan ni DILG Provincial Director Attorney Panes, Ferdinand Panes, di ba? Dako ang iya manangin kontribusyon sa aton sa nasosyudad. So, naka-half-mast man ang aton sa provincial capital sa karon. Kagabantayan man ang update na tungod sa iya sinihaya, kung din siya i-view, kung i-view pagid man siya, kung din siya pagadalon. Okay? Sa dalagi naman sa aton sa ni panahon, kay ti kabalugid kita, nga medyo ini nga panahon, maulanon, sulod ang bagyo, gabi nulos-bulos lang, pero ang pag-ulan-ulan hindi gid malikawan. Naghahana niya sa pagsulod sa area sang Pilipinas, ining panibag-o nga bagyo within this day. Hulat-hulat gidya Tita Wen. Hindi kaya mo ginmana mo, no? Ang update to kay ina sang kaagahon kun hindi sa aga sa sininga hapon, no? Magasulod ang bagyo na matapos ang
serye man sang di hamak man nga halit sang bagyo, sa mga nakaligad nga bagyo diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Kag abi ninyo ining tropical storm, mas pagid siya nga baskog samtang nagapasulod. Halin sa isa ka makabignaton tropical depression kahapon. Ano Tita We? Mangin tropical storm ini siya antes pa man magsulod sa aton PAR o kon Philippine Area of Responsibility. Kag ang hulag niya nakatundan westward sa nakatundan sa Bicol region sa maabot nga Domingo, pagkatapos tabok siya kag exit sa bahin naman sa Southern Luzon. Pero sa tion nga makasulod ini sa PAR naton, tawgon ni siya kay Bagyo Rolly, kay iya international name subong Goni. Kung ara na siya, tawgon siya kay Bagyo Rolly. Katapusan nga nasiplatan sa kalayuon nga 1,705 kilometro sidlangan nga bahin sa Central Luzon, kag may nagaangko niya sa mas mabaskog nga hangin nga nagalabot sa 65 kilometro malapit sa sentro niya. May pagmadlos ini nga nagalabot naman sa 80 kilometro por hora, kag ang iya sinihulag panakatundan sa kadesigon nga 10 kilometro por hora. So ino naman kay Volcarin ang special weather forecasters sa nga pag-asa sila nga mga areas nga maka-eksperyensya sa mga pag-ulan, amo ang Bicol region. Maga-eksperyensya gid sila sa mga pag-ulan karon nga adlaw. Kag sino man sa pag-asa kinanglan mangin preparado kita, handa kita sa mga updates nga ila man ipagwa para mangin preparado ang tanan. Sa tion nga maglaslas ang bagyo, kag kung anong maayo nga aksyon nga ato nimuon tungod sining malain man nga panahon. Although ang sentro sang bagyo hindi man deriya sa aton, pero ang mga pagbubalasang ulan lapta-lapta pero mabaskog, panalagsa pero mabaskog ang pagtupas sang ulanan. Magluwas man sa mga tropical storm, may ginamonitor pagid nga isa ka low pressure area ang pag-asa nga ara sa 2,550 kilometro sa sidlangan nga bahin sang Mindanao. Kag ina siya posible man nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility, kag magadulot man sang malain nga panahon. Gani preparado, kinanglan mangin handa kag preparado ang aton mga kauturan, ilabi na ara sa mga low-lying areas na bilang mga lugar nga ginabaha-baha, masaming may nagaluntan nga landslides, para at least makahimo kita sang mga aksyon, makahimo kamo sang mga preparasyon nga mangin safe man kamo. Ilabi na ang inyong mga pananom, ang inyong mga kasapatan dera. Kag syempre, Tita Wilma, ang ilagid dya panimalay, ang inyo mismo puluyan. Magamuna na gani mga olds na ay kinahanglan kung anong na nabuntan, may mga banting-banting, may mga panimadon pa na yung mga olds na. Di na yung madula sa mga umano. Anton lang pahinumdum sa inyo. Alauna, 49 Action Radio Philippine Standard Time. Sa dugang paginaton nga updates, ari sa karon kay ang FDCP o kon Film Development Council of the Philippines ila ginaduso ang liwat naman nga pagbukas iya sang iban pagid suno sa ila, gusto nila nga buksan pagid ang iban nga mga movie theaters, iban nga mga sinian sa pungsod sa bulan sang Nobyembre. Matapos iya nga magbalik operasyon ang SM Cinema para sa opening sang 4th edition sang PPP4 o kon Pista ng Pelikulang Pilipino sa Nobyembre 20. Hambal ni FDCP Chairperson Liza Dinio na nagsulat na sila sa Cinema Exhibitors Association of the Philippines o kon CAP kag Integrated Interagency Task Force o kon ang ATF
para i-konsiderar ang amat-amat nga pagbukas sang iban pagid nga mga sinihan masunod iya nga bulan. Ining siap nga ini o kunang Cinema Exhibitors Association of the Philippines ginabugusan ini sang nationwide cinemas change pareho sang SM Robinsons Ayala Mega World kag iban pa. Kagahambal pa ni Dinyo actually request nila sa ilang ipakita no bisan diin lang ang premium selection kag mga bag-o iya nga pelikula ipagwa nan. So liwat nga ginbuksan nga SM Cinema sa mga lugar nga yara iya sa idalom sang Modified General Community Quarantine o kun MGCQ. Kita yari pata sa idalom sang GCQ. So wala pa ta nakabalo ha. Hulat-hulat lang gid kita anay sina. Okay? Yes, Tito Wilma. Kag magluwas pa gid sina ining September 8 gindeklarar ni Presidente Rodrigo Duterte ang September 8 every year kada tuig na bilang National Green Building Day para suportahan ang pagmentinar sang kaayuhan sa industriya kag sektor sang construction. Amo naman na iyang ila. So, ginpirma ni Presidente Duterte sa October 21 ang Proclamation 1030 nga ang katuyuan sina, syempre, madugangan pagid, mapalambo ang ihibalo sang publiko sa pag-angkon sang maayo kag mataway nga paggamit sang pagakuhan sang manggad, magluwas sina ang husto nga water and waste management kag ang pagpatigayon sa mga proseso kag syempre ang aton man sini environment kag dugang pagid ginmanduan man niya Presidente Duterte ang DPWH sa pagbulig sa mga non-government organizations so kunin mga NGOs kag civil society groups nga amo iyang magapanguna sa pagduso sang National Green Building Day, National Green Building Day, paagi sa ilang mga project, sa ilang mga programa, kag mga activities nga himuon sa palaabuton. Naghatag man gani directive ang Chief Executive sa tanan nga mga government agencies, ang mga state-owned corporation, kag mga state universities and colleges nga dapat suportahan gid ang DPWH kag pangabay man sang presidente sa mga local government units o kun LGUs kag mga private sector nga himuon man no ugyunan man ang amo iya nga tinutuyo. Tanda na October ano to Tita We? September 8 National Green Building Day. So next year kagari pag gido nagtawag nakakuha man isang akon atensyon although nga indirectly wala diriya sa aton no wala diriya sa aton sa Negros pero kay may ara sa bahin sang Negros Oriental bala ining mga pakinhason mga shellfish nga makahililo nga hindi bala naton pwede kaunon. Actually, nagpagwa na sang paandam sa publiko ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR nga likawan ang pagpanguha, pagbaligya, kag pagkaon sa mga shellfish, mga pakinason, ang tahong, ang talaba, kag iban pa nga mga pareho nila bala, nga mga pakinhason sa mga lugar. Nga sa diin, ila nakitaan nga mayara sang paralytic shellfish poison nga inaiya delikado gid no delikado kag peligroso gid sa tawo nga makakaon sina isa kasahi sang malubha nga masakit ang paralytic shellfish poisoning o kun PSP nga ang ginahalinan amo ang pagkaon sang pakinhason nga kontaminado sang ginatawag nga dinoflagellate algae sa diin nagaproduce ini sang maiso gid ang klase sang hilo sa lawas sang tawo. Tisoy man sa mga doktor ang una iyang sintomas ining PSP nga ining paralytic shellfish poisoning amo ang pagpalangurog-ngurog sa mga bibig na
magpalangurog pagkatapos siya kaon bala mangurog-ngurog niya bibig kag dila na ina nga mabatya ganina mga pila lang gid ka minutos matapos makakaon sang toxic makahililo iyang pakinhason. Kasunod man sina ang pagpangalangurog-ngurog sang mga tudlo sa kamot kag tiil. Pagkatapos madulaan na sang control kag hindi na makabatsyag ang butkon kag ang mga batiis mo tubtob nga mabudlayan ikaw sa pagginhawa. So sa advisory man nga ginhatag sang BFAR, ang lugar nga dapat likawan nga makapanguha sang shellfish o kon mga pakinhason, damo-damo ni sila pero ang malapit diri sa aton amo ang Negros Oriental. So amo na ginkuhaan ko ginkuha ko kay basi may makatabok bala diri sa aton sa Negros Occidental nga mga pakinhason nga halin sa Tambubo Bay, Shaton, sa Negros Oriental. Der pati man ang mga shellfish dira sa may Milagros sa Masbate, kay may mga listeners kita from Masbate, sa mga coastal waters ng Milagros sa Masbate, likaw lang anay sa pagpanguha kag pagkaon sa mga pakinhason sa inyo iya mga lugar dira na kag may advisory ang BFAR, madumduman nito, that was October 26, nga nagpositibo man sa red tide toxin ang mga isda nga nagahalin sa Dumangkillas Bay sa Zamboanga del Sur gani, panugyan man sa publiko, likawan man anay ang pagpangisda. Basta sa na-mention natin nga lugar, hinay-hinay lang. Alauna, 57, Action Radio Philippine Standard Time. Siyempre pa dahil man si Tita Wilma. A time for us. Yes, the time for us. Samuin ang atong sa nilalentunon para karon nga hapon. By courage born of a love that's free. So, gamay lang ang informasyon na angot niya sa among nilalentunon at time for us. Can fly In a version ni Andy Williams. as we unveil. Kaya songwriters ang among nilalentunon mo si Edward Snyder, kag sa Lawrence Kusik, upod man si Nino Rota. Kag siyempre, naging publish ng Sony Active Music Publishing, kag Universal Music Publishing Group, DMG Weissman, bawo po ogid. That's why nga nagay-nahinay kag negative-tiid pa. Iningalentunon, siyempre, mga 1960s, 1960s, para man sa eton, mga young at hearts, every afternoon, luyag lang naton nga ipabati sa ila sini mga panamatinaan. Nga mga kapahanduraw man sa ila mga nakaligad, makapahinumdum sa ila nga madumduman ko na Tita Wilma, nga lalentunon. Kaya isang una, suno sa ila, may orkestra na iya, no? Kaya pa sila niya, may bailihan. Sa una, magbailin. Kung orkestra na iya, may mga singers. So, madumduman nila ang ila sini mga nakaligad, ang ila sini mga nangin, boy or girlfriend. Ang ila mga ex o ex-tawek. Kagang ila nangin love story before. No? So sa atin mga young at heart, especially sa atin mga senior citizens, para gidinis sa inyo. A time for us. Alauna 59 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang kay si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat.
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo. Hey. Alas 2:07 na Action Radio Philippine Standard Time. Sa nahambal man ni Tita Wilma subong, syempre padayon man kita, ma? Padayon ang aton sini ARB for Peace. Pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom, ginhatagan naton kahigayunan nga mabasa diri sa This Is My Life ang tanan nga mga entries nga napilian sang Action Radio Bacolod nga makabaton sang gadget from Action Radio Bacolod, no? Diba tatlo ka winners from elementary, high school, and college category. Na so far ang aton sini committee para sa amo nga proyekto, padayon man sila nga paninguha nga malabot ang mga lugar sang aton sini mga winners para personal nga mahatag ang aton sini gadget. So far na ang Samsung Galaxy A11 amo ang nabaton sang aton sini mga palangga nga mga winners from elementary, high school to college. Dako na ina nga bahin, dako na ina nga bagay nga makabulig sa ila sini pagtuon. Kag humalin man sing Martes, ginsuguran man naton sa pagbasa ang mga entries. Hindi iya siling tingob elementary, tingob nga college, tingob nga high school. As long nga iton man ginabasa sa inyo adlaw-adlaw. Di ba, Tita Wilma? So, karon man nga adlaw, isa ka napilian naton nga entry, nga nakabaton man sa aton sa premyo ang aton pagabasahon para sa inyo. Kahapon, sorry lang gid, nalipat lang ko kay. Nagapasalamat gid si Tita We, no, kay Inday Dorel nga nagtalos man sa aton kahapon sa pagpangalagad sa inyo sa This Is My Life, no? Inday Dorel, thank you so much. Kay karon nga adlaw, ang ato naman basahon amo ang entry ni Andrea Padernal Amonio, sang kilometrahe 11, Adsinamuto, Barangay Talok, Bago City. 18 years old, so meaning college na ini siya. Na? So, pamatian naton ang kaundan sang sulat ni Inday Andrea. No? Para yung kahapon, di ba, Tita We? Okay, ang kaundan sang entry ni Inday Andrea Nagasiling. ARB4 Peace, mayong hapon, Action Radio. Gusto ko gid mabuligan ang amon tupad balay nga si Andrea Padernal. Tuwing sakto to Tita We mo, di ba?
Actually, dugin ano ko to kay dali lang gid sorry na. Aha. Ang iya sinisulat. Kabalaan mo ang nagpadala sini ang ginrefer ni siya sang ato sang isaman naton katag palamati. Are diri gin print out ko man to kaina. Buo mo gina ko nagahubin kita sa kalibutan hoo. Na? Ariyo ati na Wilma na. Okay. Sige hapon daw na. Okay, sa liwat, ARB4 Peace, maayong hapon. Action Radio Bacolod, gusto ko gid, mabuligan ang amon tupad balay. Nga si Andrea Padrinal Armonio, first year college sa Carlos Helado State College, no? Kamsi, amuning Kamsi. Pito sila ka mag-utod. Siya ang ila ikaanom, pero kung alam lang gidya, pwede ko gid siya makumprimsuhan. Nagambal niya kay maalam nga bata, di ba? Pito kami tita ka mag-utod, ako ang ikaanom sa mag-utod. Tuman gid sa amon kapigado. Ang akon ginikanan gaobra sa kampo kag sa talamnan para may mapakaon sa amon kag makaeskwela ko ta. Tita, gusto ko mapalipay akon ginikanan. Amo na gatinguha gid ko para makatapos. Top 1 ako ta halin grade 1 hasta grade 6 sa GL Araneta Elementary School. Top 1 man sang high school sa STEP sa Sumag National High School. Sang senior high school tita, abi ko ako man ang top 1 sa Notre Dame of Bago. Si may private siya, tita, pero libre lang ang akon dira pag-eskwela. Tuman tita ang kalipay ko nga makita nga nagakalipay ang akon iloy kag amay. Ang kapigaduhon gid ang sablag kun nga nabudlayan ko sa financial. Nasiling ko na tita ang akon tatay gaobre lang sa talamnan kag ang nanay ko sa kampuman. Naga-school ako subong tita online sa Carlos Helado Memorial State College sa kurso nga Bachelor of Science in Psychology. Abi mo, bisan wala ko gadget, gapanghulam lang ko tita. Gapakahuya-hulam, kay hindi ko mabatas nga hindi makaeskwela, kag hindi makapasa sang kinahanglanon nga ipasa sa eskwelahan. Kay kabalo ko, makasarang ko magtuon. Wala lang gidya gamit, tita. Gabulig sa akon, tita, kagapahulam sang gamit kag internet, akon tiya nga nagpadala sang entry. Gusto ko gitani mag-nursing, tita. Kag nagkuha man ko exam sa USLS, galing wala gid financial. Hindi gid makasarang. Kun free time, tita, gatudlo ko sa mga bata module. Ginahatagan lang ko sa mga nanay, kun pila lang, para pang-load, maka-online. Amo ni tita pamaagi ko para makakwarta. Kag may mapaload. Tanan, ginaagwanta ko. Wala sang balon kun kaisa, kay kaigo lang gid plete. Gakalipay ko sa pangabuhi namon, pero mas mangin malipay ko, tita, kung makatibawas kami sa kapigaduhon. Gahibi ko, tita, kung madumduman ko ang akon kakulangan. Pero kabalo ko, masarangan ko ni tanan. Andrea Padernal Armonio, 18 years old, first year college, BS Psychology, Lado Memorial State College. Oo,
ng mga kabataan, di ba? Actually, sa aton madumduman pagbasa ko ni una sang iya gid sulat. Naging top 1 gini siya, na? Top 1 man siya sa Notre Dame. Thank you, Ken, na? Inang sa aton man mga kauturan, kag sa aton man mga kabataan. Mga kabataan nga subong ara patigayon man sang ila klase ara lang niya sa balay, di ba? Bao swerte nyo gid nga may ara kamuya magamitan sang inyo online classes. Mas swerte kamo gani magtutom kamo. Panumdumon ta lang sitwasyon sang sini nga bata, na? Andrea, una-una anay sa liwat, balik anay si Tita Wilma, isol ko anay. Salamat gid sa imo pag-share kag pasimpalan para sa promos nga ARB4 piece. Kay basi pa lang makabaton ikaw sa gadget dako nga bulig para sa imo pagtuon. So naging maswerte ikaw. Salamat sa imo. Kag ini kabay man makatandog balatyagon sa iban pagidnaton nga mga estudyante. Ilabi na gid ang mga estudyante bala nga ara ng tanan sa ila pero nagapabaya pa. Mga anak kabudlay nga sa ulihi pa kamo masanagan sang tanan kag amo ang paghinulsol nga wala kamo nagtutom sa inyo pagtuon. Batyagan ninyo, pamansaran ninyo ang realidad sa kabuhi sining aton mga kabataan nga nagpadala sang ila mga entry, sang ila mga kabudlayan sa ila pag-eskwela sa karon nga pandemic. Tungod gusto nila makaangkon sang gamit nga makabulig sa ila pagtuon. So, kabay pa nga ang sulat ni Inday Andrea Padrinal Armonio makahatag man inspirasyon sa aton mga kabataan. Makon mo para makaload lang siya, kati para man makakonect man siya, kag maka-research asang iya mga kinahanglanon. Nagabulig siya sa ibang mga kabataan sa ilang module, hulat lang siya sang kaluoy, sang ginikanan nga mahatag sa iya. Mabatyagan naton ang pagsakripisyo kag kabudlay sa bahin sang kabataan nga mga amo sining klase, di ba? Inday Andrea, na mabatyagan gid naton. Di pagsiling ba lang ay no, gusto ko man pero wala. Maunong kay isa nga lain ba lang nagasulod sa pensa sa nga sa paminsaron sang kabataan. Pero kita nagasaludo sa imo. Nagasaludo man kita sa imo ginikanan kag nagadayaw. Nga sa pihak sang ila pagbakas sang imo amay sa pagtapas karga sang tubo, pananom sa kampo, ang imo iloy man nga nagasakripisyo, di ba? Pinsaron lang naton ina. Pero tandaan mo, sa pihak sang tanan nga pag-antos nga ini, maangkon mo gid ang kaayuhan. Malabot mo gid ang imo mga handom sa ulihi. Kung ang iban masiling mga ambisyosa nga mga kabataan, di ba? May mga reaksyon nga amo sina. Pero kung anuman ang mga negatibo nga inyo mga mabatian, kamo nga mga kabataan nga nagahandom sang dako para sa inyo maayo nga palaabuton, para sa inyo kaugalingon, para sa inyo pamilya, go lang kamo. Basta bugos ang inyo pagtuo kag may determinasyon kamo sa inyo kaugalingon, kag dako ang pagsalig ninyo sa mahal nga Dios. Tuytuyan, grasyahan gid kamo niya. So sa ginikanan sa aton sa mga kabataan, special sa ginikanan ni Andrea, congratulations. Inday Andrea, for sure imo na nabaton ang imo sininga gadget, na parte ang sakripisyo man sang aton sa project committee nga ginapangunahan ni Action John kag upod gid sa pagpangabudlay ka pabiyahe ng amon station manager, halong lang gid kamo. Okay, salamat kin. Ala,
2:20 na Action Radio Philippine Standard Time. Katuan na ni Tita Wilma ang mga pampagwapa. Sa mga conscious sa ila sa skin, kaya nga nagahuot ang dugahan ko bala. Hindi kinaglan mapagwapa ta anay. Pakinang na makinison ta ang aton sa skin. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na bili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay mas kaluyan mangita kan ta ibiya nga makasilpon mo ko tigo sing ulihi nabatian ang sa Action Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magutong malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kun madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo maduan muna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Na kabay ka kaloyan si Marga Diyos magkadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malawagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Okay. Manamyawan na kita sa iton sa dar mga palangga nga mga tagpalamating ara sa iton Facebook Live. Nga nagapod sa iton sa Facebook Live. Hi and hello lang dira. Yes, Nining Malu. Good afternoon. Thank you, kid. No? Thank you, and good afternoon sa imo. Hello, mayong hapon. hello, mayong hapon. Jonabel Dayauna Diket. Hi, Tita Wilma, maayong hapon. Kay Scarlett Pilingon. Hi po, Tita Wilma. Maayong hapon sa imo. Ari kami sa Taguig City nagapadayon sa pagpamati sa imo. Salamat, gid. Kag, syempre, Inday Janice. Hello po, Tita Wilma. Maayong hapon watching here from Barangay Handumanan. Yes, sa mga taga Handumanan dira. Salamat, gid sa inyo. Kag maayong hapon. Jonabel Dayauna Diga, Tita Gwit lang ko sa mga taga Pinaginpinan. Maayong hapon. Yes, Miss Heaven, lovely and beautiful. Mayong hapon na sa imo, kamusta lang? Jocelyn Libondes po, good afternoon, Tita Wilma. Humento Junjun, good noon, ma'am. Yes, sa imo man. Hi, Tita Wilma, mayong hapon, hidlaw man ko sa imo ta. Oo, guwapa man ko no Japon. Naga-monitor, gid ko di permis sa imo program. There is sa Picha Restaurant sa Piazza. Ano pag-pronounce na? Picha o Piazza, no? Restaurant, thanks to Isabella ay Gina Rival Pelahio. Good afternoon, Tita. We're monitoring always. God bless and keep safe all. Hello to Energy Fans Club. Thanks, Tita, and love you. Thank you, Gidinday Gino, sister.
Ta, good afternoon. Hidlaw man ko sa imo ba? Dugay na wala nakalantaw sa imo ta. God bless sa imo ta. Birthday ko bala subong ta. Wala gid handa. Oy, no, na itaho na sa anyway. Bisan wala handa. Basta healthy ikaw. Happy birthday sa imo and congratulations. No? Be thankful for another year of life ang ginhatag ni Lord sa imo. Ha? Okay, Inday Giselle Franco. Mayong hapon man sa imo. Kag Alex Fuentes, mayong hapon, Tita Wilma, sila na. Tapos na, pananom, kag trim sang mga plants ko sa garden of COVID ko. Garden of COVID. May garden of COVID, ikaw. Rest la. Kag mamati naman ta sang mga dalo mo nga mga laygay. Ba-party gidya. Dalo mo nga mga laygay sa kabuhi. Thank you, Gid. Rose Guevara, mayong hapon man sa imo. Tawe, pabati naman kay Manang Isay, kag Nanang Nita da sa Barangay Bata. O pabati, no? Happy birthday nila subong. Nang Isay, sa Barangay Araw, sa ilan ng Inday Kapid ko, 78 na siya. Salamat, Gid. Ay nahalin kay Nining mo pra Sobri Vega. Kamusta lang sa imo kag maghalo manda. And the Rose Guevara, mayong hapon, Tita We. Teresita Maravilla, High Action Radio, mga idol, ay salamat gid sa imo. Martin Aliling, good afternoon po. Watching from Imus, Cavite. Good afternoon, Action Tito We. Monitor lang always from Celine Homes. Nice looking you, Tito We. Salamat, gid in the words. Keep safe and God bless. Amor, malayang hello, Tito Wilma. Mayong hapon. Kapita. Salamat, gid. Sa kupa lang ko na sa paghigop mo sang kape. Mayong hapon, ari naman ko watching FB Live from Cavite. Mangkot lang ko bala. Musta na daang bakolod kay mapuli na ko sunod bulan. kailangan pa bala mag-quarantine G Alpon. Okay, balikan ta lang kamo karon dugay-dugay. Aga pa simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:29 na. Kag padayon man si Tita Wilma, o isa nagapamangkot na gali balat. Ay gusto ya kon magpauli dason bulan, ano kinanglan pa balang mag-quarantine. Nga din kalin from Cavite. Hindi, karon talang kasabton, relax ka lang daan na inday G Alpon ha. Okay. Kaysa sini nga bahin si Tita Wilma mag-share anay sang aton sini tips para sa aton mga palangga nga mga tagpalamati. Kay ti kabaluman kita, no? Kabalugid kita sang panahon subong. Sa mga nagliligad ngayon adlaw, although nga may bagyo sa Pilipinas, pero hindi kita apektado diri sa
syudad kag probinsya sang Negros Occidental ano ang nag last diri sa aton ang baha, no? Kadamo sang aton mga kauturan nga nahalitan sang pagbaha, pananom ang mga kasapatan. Yes, ang ilang mga palangabuhian hay hoo. Pero ang akon ipaambit sa inyo subong mga palangga naton nga mga tagpalamati para sa aton mga kauturan nga ara bala sa mga lugar nga sa diin masamigi na baha. So dapat kabalo kita kung anong dapat naton himuon kung magbaha, di ba? Kaya may posibilidad nga paandamay nina sa aton kabuhi. So kinahanglan preparahan naton, hindi na naton paghulaton pa nga ara na gid ang nagabagusbus nga tubig ba, Diyos ko mga anak. Kakabalo naman kita nga pagtaas sang tubig inahalin iya sa mga ginailigan na kag iban pagid nga may suba, may sapa kun halin sa bukid, kun mag-awas syempre, mangita na siya alagyan kun diin ang manubo kag didto iya mag-agi us-us pa idalom. Kag mangita gina siya tikon ara kamo sa ubos kag mag-awas na ang alagyan sang tubig baha maapektuhan gid kamo kag syempre mga pananom ninyo diri nagakahalitan, di ba? Kinahanglan preparahan gid anong dapat ipreparar Tita We na likawan gid syempre amo nang budlay kun ang imo balay ara bala sa mga lugar nga sa diin sa mga bibi sang ilog, sa mga bibi sang sapa, amo na kaysa nga kun pwede pa man lang ako miara pa lang kita sa iluhan na to, no? Kag kun may mga bato dira, no? Na preparahan nyo, kakasun ang mga bato, mga duta, kag iban pagin nga mga basura sa alagyan sang tubig. Labi na kun ara kamo sa idalom, sa ibabaw kung kadamo pa ba, delikado gid kita, no? Kag siguraduhon man nga ang mga drainage facilities dira naga-function pa sa inyo lugar. Kag mas nami ginamo nang siling naton bala nga kun nami ganing panahon mananong-tanom gid kita sang mga puno sang kahoy. Kay kinanglan i-preserve gid naton ang aton kabukiran. Ang aton nga mga kalasangan, di ba? Ang forest, ang aton mga lasang, kinanglan gid naton inapunon. Kay nga kun kalbo na ang sa naibabaw nga bahin wala sang may maga-absorb sang tubig ulan nga nagadamo ti madasig ang ila pagdaludo pa idalom, di ba? Kinahanglan pagid proteksyonan man naton ang aton mga sapa, ang aton mga suba, likawan naton nga maghaboy sa mga basura na isa pagid na kay nga mangin manabaw ina kag madali maglaphaw ang tubig nga isa man sa mga rason sang pagbaha sa inyo lugar. Hindi man ninyo ang inyo bala mga septic tank kung pwede hindi nyo pagpalutson sa mga kanal kag sa suba nan. Kinanglan may regular man nga widening, dredging, deepening sang mga suba or mga sapa na padayon gid kita nga magtutok sa dalagan sang panahon gamit ang syempre pagpamati sa mga radyo sang mga weather update kag hibalon gid naton kung daw ano kung daw ano ka baskog sang hangin kag ulan, ano ka baskog, ano ka dalagko sang mga ulan, na kag kung daw ano ka dalong, kung mga may magpagbaba sa among mga lugar. Kay di ba sa mga updates nagaguluwa ina, kag hibaluon nyo man ang flood warning system kag evacuation plan sang inyo komunidad. Siguraduhon gid na hibaluon gid ina kay para in kaso por kaso kabalo gid kamo kung anong dapat ninyo himuon kag kung diin dalon ang inyo tag sa iya ka pamilya na sa amo iyang evacuation plan nga mahimo ninyo atagan nyo man iya responsibilidad ang tag sa kamiyembro sang inyo pamilya na kag syempre kung may ara ka mo evacuation area nga target para sa pamilya ninyo, syempre ang inyo nga mga hinuptanan nga mga kasapatan
ang ligan man proteksyonan, di ba? Pagon may ara na gani warning nga sa certain area kag nadalang inyo lugar ay temprano pa hindi na kamo maghulat sang bagting sang lingganay kag amo iyang paghulag kag pagsalasala kay nga hindi na kamo nakabalo kung anong inyo himuon. Prepare man sang battery or operated radio kay nga asa masami kung magbaskog ang ulan or may bagyo, brown out. Di kundi kuryente, wala gid. Kinanglan may ara gid battery nga na-preparar para sa radyo. Kinanglan may flashlight kita nga na-preparar. Ang inyo dala mga gadgets, let's say cellphones ninyo, preparado na. Inyo mga power banks, no? Amo na siya. Kinanglan alerto bala, no? Kag may ara man kamo nga lulutuan for emergency, kung wala kuryente tawe di ba kung may uling ka ay hindi gid putang nga ibutang yo gid ang uling sa suludlan nga hindi mabasa. Preparar man kandila, pusporo kag yes ang first aid kit. First aid kit magambal ta na gay Tita Wilma in kaso por kaso may mga mapilasan na kung may mga masakitan sang tiyan, kung may mga luputon sorry na sa may mga nagakaon mga mabatsyagon bala na batsyagon in kaso por kaso nan kag yes ang kinahanglan lang gid pag binuligay kag pag ugyunanay sang tagsa iya ka miyembro sang aton sini panimalay kinahanglan lang gid. Kag kun pwede pa lang kung mag-brown out na gani bao ang inyo nga mga appliances panggabuton gid tanan na hindi nyo pagpabayaan kay basi gulpi mag-i-grab kag preparan yung inyong mga ilimnon nga tubig. Bantayan nyo gid ang inyong lugar sa posible madasig man nga pagsaka sang tubig baha kag yes ang inyong mga ilimnon gid nga tubig kinahanglan preparahan gid ina. Okay, kaso por kaso mautod bala ang serbisyo sang tubig or ang inyong mga ilimnon ginabakal ninyo kinahanglan preparahan gid ina. So pila man ina pero hindi ta magpanik kinahanglan preparahan ang tanan-tanan nga ina. Okay? Pila lamang ina sa mga tips nga napaambit ni Tita Wilma sa inyo karon nga hapon. Relax lang kay si Tita We magabalik pa pagkatapos ng pilaman ka mga commercial break. Sample Plus Gold. Puso Mercy, harap pungan Moranas. Pasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalit. Okay. Ma'am Elizabeth Malacca Gamala, good afternoon. Ma'am Wilma, happy listening to Malacca Family, your avid listeners. Supurok Santa Ana, Barangay 31. Thanks a lot. Stay safe. Take care. Always. Oh, may harap patawi. Take care always. God bless you and keep you. Yes, ma'am. Likewise, ha? Cory Vidaha, mayong hapon man, watching from Kuwait. Ma'am Cory, good afternoon and good morning sa imo dara. Harlene Arisgado, hello, Tito We. Arisgado. I miss you na. Miss you man. Alex Monteza. Yes, sir. Thank you. Na-inspired gid ko, Tita Wilma, sa story sa isa ka bata nga taga Kabangkalan. Grabe ang determinasyon sa likod sa mga paghangkat sang uno sa kabuhi sa lamharon nga pagpangidaron. She really deserved to be loved and to be in love someday. Wow ha! Nakita mo da sa FB Live mo, no? Kanami sa ilas ni mga story. Hello, Tita Wilma. Good afternoon. Tita, I miss you. Pag-wit ko family Dinoy, lalo na sa nanay, tatay ko, sobrang miss ko na sila. Girong and Romeo, Ronaldin, May, Bonamay, Noel, Ronald, Monica, Robert, Lanzi, Joel Moreno, sa pamilya Dinoy na dira sa may bangga Christian. Tita, pa-advance, great happy birthday to myself. Bow. Rollies, Dinoy, October 30. Sad birthday ko, Tita. Wala ko sa family ko. Sobra hirap para makauwi sa Bacolod. Watching live from Isabel, Recto Tondo, Manila. Okay lang, ang importante is healthy ikaw. Halong ka lang dira. Ang malang nang importante, ha? Okay. Alex Montesa, okay na? So, Melchorita Ferrer, good afternoon, Tita Wilma. Kay Rufi Libran, salamat gid sa imo from Talok, Bago City with love. Tita, God bless you and well, we love you. Relax lang kamo. Balikan pa kamo ni Tita We, dugay-dugay. Okay? Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan.
Aksyon Radio. Pagkulong kag negosanon inyong Ay, Dr. Pinoy Squalene Capsule, ha? Aton man, Dr. Pinoy Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan. Ano, Tita We? Padayon kita, dali lang happy birthday to, no? Happy birthday gid sa imo, na? Tahones, Jun Tahones, yes, syempre. Kay Bao, Nunoy Tahones, happy birthday sa imo. Kag sa ito man mga kauturan nga nag-celebrate sa ilang birthday today, happy birthday. Okay, I enjoy lang, pasalamat lang kay Lord for another year of life and more pagin nga blessings, kag be healthy, pagyaman. Okay, ato naman horoscope, Tita Wilma. Sa aton sa ni horoscope, unahon naton ang zodiac sign nga Scorpio para ini karon nga adlaw Huwebes, Oktubre 29, tuig 2020. Sa mga Scorpio, ang mga Scorpio ni tao Oktubre 24 tubtub Nobyembre 22. Ari ay tunan mo ang mga pamaagi para nga ikaw ang magpaninguha pagid sa imo kaugalingon. Damo ka suno sa horoscope, damo ka plano, pero kulang ka sa aksyon, ha? Kulang ka sa aksyon sa mga plano mo. Ang liabe, suno sa imo horoscope, ara sa imo mga kamot. Kinahanglan mangin alerto ka man sa tion, sa tanan nga tion, Scorpio. Mga masuwati mo nga mga numero, 5, 15, yes, Tita We, 30, 22, kag 33. Lilac violet is your lucky color. Sa mga Sagittarius na tao naman, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21, ang imo bala na buligan, Sagittarius, amo naman ang magabulig sa imo sa karon. Bawti hoon, ha? Kung sino man ang nabuligan mo, amo na sila mo kung anong ginihimo mo, amo man ang himuon sa imo, di ba? Kag yes, happy ang life mo today, kay maka-attract man ikaw sang kalipan. Maswati mo nga numero si Ace, 8, 45, 25, 12, kag 42. Ocean blue is your lucky color. Sa mga Capricorn, mga natao naman Disyembre 22, tubtub Enero Justin 9. Ay, Capricorn. Untatina ng pagpamasol dira, ha? Tanawa ang balatyagon, batyaga ang balatyagon sa imisig kapareho. Pero dapat umpisahan mo anay sa imo kaugalingon, kag umpisahan mo sa pagbago kung ano inang diferensya. Mga maswerte mo naman nga mga numero karon nga adlaw, si Ace, 33, 42, 28, 25, kag 38. Mint green is your lucky color.
Saylo kita sa zodiac sign nga Aquarius. Ang mga Aquarius naman, Tita Wilma, mga nataw Enero 20 to Pebrero 18. Sa mga may pangabuhi ng Aquarius, ha, kung may mga kabataan, kamo nagadalag ko na sila. Ya? Gani, nagadalag ko na sila, hindi ka magpasilabot sa ila love life. Pabayi sila nga magdesisyon. Hindi ikaw ang magdesisyon. Ara lang ikaw mag-serve as their guidance. Batian mo na ang horoscope, Aquarius. Maswerte mo naman yung mga numero si Ace 34, 43, 25, kag 55. Mustard yellow is your lucky color. Pisces, ang mga Pisces naman, Pebrero 19 to Marso 20. Mamati ka sa music para dasig ka matulugan, Pisces. Kinanglan mag-relax ka man karon nga adlaw para mangin maayo man ang dalagan sang imo kabuhi today. Di pagpangungkapin sa rin. Maswati mo mga numero 5, 25, 31, 14, 24, kag 53. Strawberry red is your lucky color. Sa mga Aries naman, ang mga Aries na taong Marso 21 to Abril 19, Aries, ina ba lang imo batasan nga ining padali-dali perme? Mamasol ka, abi untati anay ina, no? Ang himuon mo, plenuhon mo kung anong dapat mo himuon, halong ka lang. Kag hindi ka mamasol kung palpak ang resulta. Maswati mo naman nga mga numero. Si Ace, 9, 14, 28, 40, 43, kag 36. Cyan blue is your lucky color. Sa mga Taurus naman, ang mga Taurus, ang mga natao Abril 20 to Mayo 20. Taurus, tandaan mo, nag-iisahan nun ka lang tinugas sa kalibutan sa horoscope. Sa mga ikon, isa ka lang i-share mo man ang imo talent para mangin meaningful ang imo kabuhi. Tandaan mo, hindi gali. Tandaan mo, isa lang ang kabuhi sa kalibutan. So, kung ano ang talent ngayara sa imo, hindi pagtagua para ina mangin mapuslanon para sa imo. Maswati mo naman nga mga numero 10, 15, 28, 30, 45, kag 6. Mango orange is your lucky color. Sa mga Gemini naman, ang mga Gemini na taong Mayo 21 to Hunyo 21. Padayon ang routine sa imo trabaho adlaw-adlaw, Gemini. May ara ka naman bago nga project nga pag-uumpisahan. Kag ina madasig mo man nga matapos, kag ang imo naman income is increasing. Okay. Gemini, mga maswati mo nga mga numero 5, 11, 28, 31, 40, kag 32. Purple is your lucky color. Sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22, Cancer, padayo na lang ginahimo mga social distancing, pero abi mo, dugang-dugangan ang mga opportunities nga mag-aabot sa imo. Hindi ka lang dapat madulaan man sa paglaw. Mga maswati mo nga mga numero ay abaw 4, 21, 31, 45, 51, kag 36. Ice blue is your lucky color. Saylo kita sa zodiac sign nga Leo. Ang mga Leo naman, na tao Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Leo sad naman, mangin biktima kasing chismis karon nga adlaw. Palanggalang kaaway mo para mas nga mag-aayo pagidya ang kabuhi mo. Hindi pagsapa ka ang chismis. Pabayi sila dara. Ako na mo ng ila kalipayan. Palanggaling sila, okay? Yung ka lang dayan, be happy. Maswerte mo naman nga mga numero 14, 5, 54, 23, kag 52. Dollar green is your lucky color. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo na ito, Agosto 23, to Setyembre 23, Virgo, magpangamuyo ka. Padayon na ina.
kung ang ginahimo mo, iampo mo sa mahal nga Dios. Kay iya gid ikaw sampo. Kani mabas ko ang imo mind powers sino sa imo horoscope karon nga adlaw. Kag matapos mo gid ang tanan mo nga trabaho today. Mga maswerte mo naman nga mga numero 8, Justice Ace, 14, 22, 32, kag 45. Tangerine is your lucky card. Sa mga Libra, yes, Libra. Setyembre 24, tubtob, Oktobre 23. Ba, uplifter ka sa imo pareho, nga Libra. May successful client ikaw, nga mangin influensya ina sa imo career sa karon. May negosyo ka, how? Ina kung may negosyo ikaw. Mga maswati mo naman nga mga numero 5, 52, 23, 34, kag 43. Ruby red is your lucky color. Dapat yan nato na itong text naman ka zodiac sign para man sa itong text sa ka horoscope para karon niya nga adlaw, Huwebes, Oktobre 29, tuig 2020. Ay, kung may problema ikaw sa imo liver o kung atay, haari ang atong DTX 500 capsule. Ini para Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Yes, mayong hapon lang dila sa ito naman liwat mga palangga sa Facebook sa atong Facebook Live. Din ako sampo to, kahapoy ka na. Giselle Franco, mayong hapon to. Okay, kay Sheila Windham, good afternoon, Tita Wilma, watching here from San Dionisio, Bacolod. San Dionisio is Granada? Yes. Mayong hapon inday Sheila Windham. And good afternoon man, dira kay inday Liza Pabeluna de la Cruz. Dira sa may San Dionisio, mayong hapon. Nora Mahinay, good afternoon. Bow, oo. Kag, Gino, sister, thank you. Jose Moncalterilla, good afternoon. Monitor lang ko di, God bless. Kag, gapa nga subo, gidya si Scarlett Pilingon. Wabi ko, hindi ta siya mag-wait. Scarlett Pilingon, smile. Kinanglan, smile, ginayan, di ba? Nicole Ricari Apolinario, ara man siya, nag-upod seton karon nga pa. Hindi, Rufy Libran, always good. Thank you, good sa imo. Kag, syempre, Tita Wilma, Camel Churita Ferrer, kag kay Cory Vidayas, danin na. Tutor Dennis Richard Tibor Roma, kamusta lang, good afternoon. Raquel Di Maala, kay Amor Malayang, kay Arlene Arginal Molernio. Salamat mayong hapon. Miss Ems Saboso, thank you, good afternoon. Annabella Resca Songkip, kay Wilm Jun Bolinario. Jocelyn de la Cruz, good afternoon mandira sa imo. Siling ni Amor Malayang, okay na apa nga pilang da, okay lang di siya. Titawe kayang kaya pa, no? John Senior Makilan, hello sa taga-Kabog, Jose Maria Store, Tita Wilma. Okay, salamat gidira na. Okay, salamat gid. No, mayong hapon lang da. Di naman sa may bago sa Titawe, okay, Gina Galon, Pagsubiron. Tita We, monitor lang kami di sa Barangay Bago, Gina and Lydia Pagsubiron. Thank you. Salamat, gid. Paano na? Okay. Salamat. Okay, sakto na natin, Tita We. Dali lang, mayari pa siya, oh. Okay.
Chito Mendoza, good afternoon. Kay Victorino Apuhin Romanilios, kay Jessie Marian Ann. Congratulations, nabatian ko kahapon nagdaog ka ha. Miss Jane Hildori Candido. Congratulations kahapon. Sa aton sini SAP sa ARB, ikaw gid nabatian ko gid abi mo wala ko kapamate. Salamat gid kag yes, Nicole Ricari, thank you gid. Kag Audrey Luis Casuyon, mayong hapon ara sa galing. Pinaginpinan ka bang City? Happy listening sa Pante family. John Sir Makilan or Senior. Ato na nabasa ko na sir, thank you gid. Na temporaryo lang nga nagliki-liki. Sometimes si Bagyo Rolly nagapadulong. Tunto gini nga bata si Alex Montesa. Si Haring Adlaw Tita Wilma, temporaryo lang nga nagliki-liki. Sometimes si Bagyo Rolly nagapadulong. Feeling ko nami kagid magbalay sang binalaybay mo. Try mo na be. Jessie Mark Ann, kay Bessie Caballo Fuentes, kay Gemma Taguan. Good afternoon and thank you. Elma Alvarez, kay Arlene Jucadis. Edeline Bacordo Antoni, salamat man. Kay Sally Diamante. Atoy Kansilingan. Kay Arnie Ali Garbes. Thank you gid. Inday Nelda Siguanse, good afternoon. May Concepcion, kay Ame Vidal, kay Renato Atoy Kansilingan. Baka damo-damo sa ila, hindi ko kaya ba? No? Salamat gid sa inyo. William Barrera Binyas, and Edmar Kilitar, Rollin Flores, Mary Grace, Panis Gentalao, good afternoon. Thank you. Rosalie San, Idol Jason, salamat gid. Kag may Concepcion, salamat man sa imo. Okay, enough na na. Mabali, salamat na lang sa inyo tanan. Okay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Para sa itong orasyon, perata batok sa COVID-19.
Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sininga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Salamat sa inyo mga palanggang tagpalamati sa pagupod kay Tita Wilma sa pagpangamuyo. Kag dali gid lang sa ito na pagpangapi ha. Hindi natin pagkalipatan ang atong Santon Plus Coffee Mix, of course. Ang kafe nga himo halin sa soya, balunggay, kag xanthone. May isa kada katasa sa mainit nga kafe, mga pita tapos, na. Ang kafe nga suwabe nga aroma, suwabe ang timpla, kag suwabe ang sabor. May mga vitamins, minerals, kag, syempre may protein man dito. Plus pa sa insoluble fiber. Ngayon na nagabulig sa pagtilo sa ngayon colon o kontinay. Santon Plus Coffee Mix, pwede mo na mabakal sa mga tsindahan, butika dira sa inyo tag sa kalugar. Kag pwede man ikaw maka-order online kag ma-deliver mismo sa inyo puluyan pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph. Ada man sa Kalusuganyan Facebook page. Verse for today, halin sa Luke chapter 10 verse 27, it says, He answered, Love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your strength, and with all your mind. And love your neighbor as yourself. I can't say goodbye. Madamong gid nga salamat sa inyo mga palangga nga mga tagpalamati. Pasensya sa wala naton malabutan. Standby na sa matahom naton nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! NBC
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,